Aga pa nga ginhikot sa makatapos ang City Agriculturist Office ang dispersal sang panibago nga mga fingerlings para sa Iloilo River. Dala sa mga ini ang mga dalagong ang mga plastic. Kapin 1,700 ka mga fingerlings ang isda nga bulgan ang ginpangbuyan sa suba para madasig ang magdalagko. Tanan ini sa pagpaniguha sa Iloilo City Government sa pagpanguna ni Mayor Jared Trañas para mapadayon pa ang pagpreserba sang Iloilo River. Para kay Mayor Trañas, ang dispersal sa mga isda ang nagapasiguro sang padayon nga pag-uswag sang syudad. Ang pag-amlig sang suba ang nagakahulugan man sang pag-amlig sang dunang manggad. Nahibaluan, masulod na sa isa ka dekada ang programa ni Mayor Trañas para mapabilin nga matinlo kag buhi ang Iloilo River. Magluwas sa pagtinlo, liwat man nga nagbalik ang kabuhi diri sang amat-amat na nga nagdamo ang mga isda. Para sa Office of the City Agriculturist, ini ang pamaagi para mayara sa makuhaan sang pagkaon ng mga Ilonggo samtang ginaminti na ang katinlo sang suba. Nangin pala nga buhian man ini para sa iban pa nga mga manog pangisda nga nagasalig sa hulik nga makuha. Sa mga nagliligad nga bulan, dalagko ang mga isda ang nahulik diri. Nga ginkalipay naman sa mga pumuluyo ilabi na ang nakahiligan ang magpamunit. Abiso sa publiko, ginadumilian ang commercial fishing o kon paggamit sang lambat sa Iloilo River. Ginaengganyo man ang mga nagapamunit ka ibalik sa suba ang magagmay nga mga isda para may tsansa pa nga magdalagko kag magdamo. Ginpirmahan kag ginpagwa ni Mayor Jared Trañas ang Executive Order No. 137 subong nga hapon para sa mga dugang nga mga pagsulundan sa syudad sang Iloilo kadungan sang pagpaidalom sa Alert Level 2 sang National IATF sang Iloilo humalin sa Nobyembre 15 tutob 30. Ang alert level ang panibago nga talaksan sang National IATF para mahibaluan sang isa ka lugar ang ilang mga estado kag kun ano nga mga protocols ang dapat nga ipatuman. Kag base sa pinakauling nga COVID team meeting sang syudad, natala na nga panugutan ng mga bars kag nightclubs kalakip na mga video key bars nga magbukas. Kabay nini sang paghalog sa mga pagsulundan bangod sang padayon nga pagdubo sang COVID-19 case sa syudad sang Iloilo. Kahapon nga adlaw November 15 siyam ang narecord sa Iloilo City Health Office kag sa sulod na sang isa ka semana nagapabilin yang single digit nga infection rate sa kada adlaw. Sapyak sini padayon ang panawagan ni Mayor Jared Trañas sa publiko mangin mahinalungon kag likawan ang mga matawo nga lugar. Ginhalimbawa sini ang pila ka mga plaza nga kon gabi ginadugukan sa mga pumuluyo. Para sa alkalde, importante sa gyapon ang pagsuksok sang face mask kag pagdistansya sa isig kapareho. Bangod sini, sa idalom sang Alert Level 2 protocols, ginadumilian sa gyapon ng public consumption sa makahulubog nga ilimnon, lakip na nga ginadumilian ang pagbukas sang kasino. Samtang ginasigawom sang tanan ang pagselebrar sang masinadyaw nga Paskwa, malayo sa risgo sang pandemya. Importante sa gyapon ang pagsunod sa mga patakaran para manginhilway sa balatian, partikular na sa COVID-19.